pinaka padulungan kag ang punto sinitaran-tanan mo, no? Protection ang pinaka padulungan sinitaran-tanan mga kaaksyon. Pero kung may ara ka mo sa pangduha-duhada, again, suliton ko, me, myself, and Action Radio Bacolod itself, why kami naga-force sa inyo, kag hindi kami nagapilit sa inyo, inyo niya choice kung magpabakuna kamo upod or baka pabakunahan yung kabataan nyo o kung hindi mga kaaksyon. Ginasulit-sulit, tagina kay di ta gusto nga magwa dason nga adlaw, nga ginpilit kamo sa Action Radio nga dumaano gid sa Action Radio nga magpabakuna kamo. Ang amon diriya for information, agad nga may tindihan nyo to educate ko ng situation. Anyways, taligid lang. Check na yung patrol sa isa ka buy-bust operation. Ining buy-bust operation, ano? And then, na flash report, rather. Dalawang sa aton sa D3 Bio, doon nga protection sa kaugalingon. Action John, mayang gabi. Sabra, isa dari kalalaki, anak ko, sang armas lothang, mga balang wala naglupok, kag ginasuspect one shabu. Actually, caught in the act ini sa mga kapulisan, matapos sila mag-responde sa isa ka-report nga may nagpanaya na naman sang armas along dari area, sang sunod mismo sang Bacolod man, sa isa ka kalanaan na action na bray. Pagrekisa sang anti-kidnapping group na kuha dito isa ka 22 revolver nga armas lothang, may 4 ka mga bala kag ining pilaman ka mga sachet sang suspectuan shabu action na bray. Actually, ali lang kami along the highway. Test na lang ito dugay kung pwede na ma-declare ang exact place. Pero dali rin sa Bacolod action na bray, no? Ang mga kapulisan sa karon sang AKG kag pila ka mga operating units diri plastara nila kabalo ka notorious ining lalaki. According to police action bray? Notorious nga. Notorious kay kapilanan ni sa Manaya diri sa may kalanaan. Maisog. Isog ang sombray kapos kinaangot bla nila kay base bala mo ning persona sa likod sa pagpangawat. Sa pila ka mga kalanaan action na Brian. Hubin pa ni pero sa paghubin niya kagsa nadakpan sa subong pertingoy-ngoy yo. Dahil biyon sa kay nakuha pag iya ang ining mga gamit o mga cellphone sa giban pa kay na sinilang gid sa nga gabi na naya liwat malaki ang operatiba especially ang operating unit present dari action na bray layo kasi layo silang naka-responde no layo kasi action dyan dari ta na iguro sa ano sa tabing complainant no sige be sorry pala ni isang tagay KJ ko bari na lang ang subject so ano ngalan mo? Judy, sir. Ano? Judy. Judy? Judy. Ikaw man, pila na may edad? 24. Abrihin na bing baya sa busal anay be? Daw gina... No, gano'n pa yan, mga... doon di tamay, doon di mantindihan kanugon? Gani. Naturulo man ang imong ano ba? Kaisog si Manaya taya, tapos may Tagadiin ka? Doon. Andumanan? Nga nagrabot ka di mo ni oras nga ba? Kapawarking ko ni sir. Ha? Kapawarking. Makuha ka ite? Kapawarking ko ni... Aga pa parking ka? Aga pa parking. Di nga aga pa na-inaya ka diya? Aga pa na-inaya ka diya sa Laksonaw? Naya nga di. Yan, balik ka pa na. Ito pinaka-reklamo dari nila. Action dyan. Yes, Sabray. Ano ni siya may diferensya sa baba? Why may face mask tapos gamual sa niyong gambal? Sige basi kagi tapungol baba yan Amo na i-check to na karon. Ano ang armas niyo imo ni? Ilaw na sir. Sa imo nila nakuha pati may gagmay ka pa Sir, ilaw na sir. Okay, dalaw mo na sir. pating armas na May armas kasi check sakta debe ang complainant to. Ano tuliwat ngalan niyo man? Gapangita kami sa ngalan, no? May pamangkot. Si Jovi. Jovi. Ano apelyido mo? Kamasura, sir. Tarkasera? Kamasura. Kamasora? Kamasura. Jovi? Jody. Jody? Jody. Jody Kamasora. 24 ka na? Tagandumanan? Soltero? May asawa? May pamilya ka na? Wala pa? May pamilya, sir. May kabataan ka? Sir. Kabataan mo to sa Banan? Asawa-sawa ko. Walang kabaw? Oo. Check the DBO.
Di sa may mas to action break ga Nangoy-ngoy siya, no? ga hibi sa no. Amo na yung kadelikado sa mga barker kung kaisa mo, hindi man sa Ga tanong. ngoy sabi sang nga hibi subong nga nga gabi. Mhm. Aksyon na pa. Bastante, guro kay nga manaya, ha? Ay, nano. Gani arebyo. Mhm. Kaya Sa kung tabi. may lang una-una sini. Hindi. May ang mga armas yun yung mga lakpang bala o do ay gidabag ko pagiguro. Bago, wala bago. Pero ining iyang armas mismo do daan-daan aksyon na bray no. Aha. Sa tabi. Mhm. Sir, may ikaw complainant, sir. Oo, sir. Anong tabo na sir? So, nang previous na, mga 1 month ago, napablatter na siya. Oo. Kaya ako din Sakit, tagi. sir, Oo, sakit. siya gina. Oo. Meaning identify mo gid nga sakit. Oo, siya gid. Nang kay may ang ako na kilid do nabuka akong suga. Tapos sa potato corner, ginbuslot yaman. Tingin sa mata ko siya. Oo. Siya gintret ako niya karon kado kay isong si Monsero Patcho na kadi karon. Gubot-gubutan niya ko. May In criminal short, instinct. napablatter ako sa backup to. A month ago. Tapos kay na ko na diba? Kaya na naman, mo naman na kagabi, isang araw, kami taga-pungko, gamiting, notice ko, may buslot ng mga dako, naging force gate. Siyempre sa ako, di sa kasekretarya, niya sir, siya man na Japon, sir, kaya nakita naman si sir sa temprano, para da sa gatindog. Di mo naging sungpatan ko naman siya, tayaan niya naman ko. Mo ng armas? Oo, mo ng armas. Di, nangita ko pulis, why ko kita pulis. At nakita ko sila ni Sir Aradas Kilid, kapungko, ko sir, di ba pulis ko siya? Niya, kung ma-complain ko tani, kay gindog threat niya ko to. Kasi ituro niya ko. Daso nag-amulay na, wala ko dahil pagkita kay kulbaan ako mo. Daso nang tenants na isa sa sulod, si amigo taman sa media, Action Eric, ang misis siya, threat niya man ada. Ay, Kaya gali. niya man na kutsilyo. Sino gintayaan niya? Si manager? Oo, sa SM. Leo ko bi, ay yatis kasi tawo na. Bali, buti rin ng serotorios. Oo, damo di sir. Tapos ang tagiyagin sini, isang direo. Nag-complain man na kayo nadulaan di helmet, nadulaan mga multi-cap ko ni Bilin, open sa likod, nadulaan bangko, mga snakya may mga kurit. Si meaning do, kuhan giblaw. Lawayo, gitaw. Dalawayo. Pero diri na siya kapaparking, sir. Nang why di siya kapaparking, nakaikin pa patistahan di siya sa mga kwande, mga waiter, kay reklamo mga guest. Sa ito na to sa Chowking. Ito sa parking galing ang problema, gitlagan-lagan isa sa sulod sa mga kwanda o sa mga Kaisog. sulod-sulod ng Japon dahil ti iba nga guest yung reklamo kay lako sa lakyan sir nadulat sa rakon sir bangko sa likod multicab sir. Puwerte. Buti rin nga basing recently nga natabo itong kinawatay sunod. Naligalat na. Oo na, siya ng Japon sir, kami nadulaan yung cashier nadulaan kwarta. Doon binta nila sa isa kabulan sa sigarilyo nadula. Dok. Di siya lang ng Japon nakita na nagkisulod sa security. Dahil ma 3 days madula na siya. Kamu kalit sa mga tenant, dito ka worry na sa Oo, situation. sa situation nga mo nakalatabo. Nga, way man, iba na din sa una. Sa magkulang di siya, mo dam-damo dahil nakalatabo. Nga, kwan, usual nakalatabo. Di, kung isa pulay kami, ulpa kami, basta na naman matabo, ransako na naman dito. At least, subong, mayo kiking nadakpan sa pulis. Ako na taon siya, may arbit-bit pag ito yung arma. Oo, amo na ginasaligan niya di. Armas siya. Maniro ginaya, may criminal instinct na. na. Way mga buti na yung parking, lalo ko parking, kinakulbaan mo ko ba, silgul, pero teruon niya ko yung lang. Buhat siguro, pagkapalipot sa no? Oo, posible na. Kaya kung Maniro, ay, gina- di ko may gulpila sa mulhot. Pero wala man mga complainant sa mga customer. May complaint man sa mga customer. Oo, nang may ka-complain siya, napangayuan niya kwarta. Daw, ginahuli up na. Do extortion. Oo, na extortion di, mga galabay di kong kape na malagay ko tanay, maybe sa 20, 100. Tapos ang isa nakakasyan na kung yun pa, niya man 100, sige nga, ibalik ko lang dugay-dugay si mo. Way nakapuli hasta alas 12, kiway kwarta, nahuya naman, may naman pa kayo, ang kwarta, nagtawag sila balay sa lumanan. Supog-supog. Sinagabot ang sugat, mga alas 2 na nakagawa ng puli. Sus. Buti yung galing nga, pero tingin ka supog na tao. Supog-supog. Supog siya. Oo. Wala lang ako sa iban, pakabalo sa iya, crime na obrad eh. Mayo lang kayo, nakaiking complain ko gitsa. Kahit hindi na ni-sakto yun. Advice na daw sa iya, failan gini kaso para manimoron sa prisuan kay kung magagawa ni mas delikado pag ini. Ang way man sa kasugit sang tuto, diyang ngalan. Napamangkot sa sang gwardya di, way man sa kasugit sinugit na tuto, diyang ngalan. Sa raw kay tani butang naman sa blatter, iblaw. Di siya mangatag.
Kaya mo lang yan, ang iya lang alias eh. Ito nga ba sa mga bibi sa'yo? May mga ID May na siya. best actor, sir. Best actor. Mayo yun ang perme mo panginwala. Ay, probinsyano. Kung Galing siya eh. naman ay natudlo, ang tanan tamo, may witnesser mo. Di ba sila ngayon nabutang-buta? Ako mismo naka-witness. Kaya hindi lang sir ang tenant ang nabutan sa langalang, pati ang customer. Oo, sa mga customer, sir. Maniro na eh. Maniro Mga na. customer, why na din galing nga parking dito na sa bangan yung parking. Kaya tiki na ang panahon, pangayuan niya na yung kwarta. Di, kung gabi, kulbaan eh, gabi na, igulpi lang ang balong, kaya kung gabi 100 eh. Grabe, Yung ginasyak no? ko yung customer. Gadiman pa kung pila. Hindi nga complain din, tingin sa web din. Alam dagat po sa station to. Pinulat ko lagi siya, makalabay din patrol. Timing nyo niya may patrol siya, laga naman sa dayo. Kasi man sa, Oo, laga naman. subong ubos kay Buenas yun ah. Gangoy. Ang sir, most likely, tika mo man, marketing on the action na anan sa police. Bisan wala na yung complainant, ang police na bala siya. Nakakita stop na. Dako ni Sir Bulig, di sir, sa inyo Oo, ka. ganun, ako ganun. At least ang snobder, di mabalik naman wat, ma-maintain naman. Good Eh, line kaya na kagwa. police naman nabantayan niya, kung araw patrol, lagan, talago naman. Dito kayo pakita naman. Bugta si gawin short siya. Salamat sir. Sir, pinanaydad mo rin sir? 50. 50. Tenant, kaya sir, no? Oo, sir. Sige. 50 years old ka tenant, sir. Thank you, gid ha. I-ano, tulak sa pangalan, pero tenant, siya, arita di sa ano ah, 9th Street, Lacson, Aha. sa tabok sang Philippine National Bank kag sang Seda Hotel. Actually action by dulom-dulom na di nga puluson sa may kilid sandalan pasulod dito sa may mga parking area. Dari na sa kuno nagahukmong tapos kay palipod di sa bala sa mga poste. And then kung may maglabay ti pulpio niya na nga tamaon kagayuan. Tikwa na ginaya, hold up ginaya, mga musa. Oo. Hold up. Once na yaan mong tao, kag mga yo, madiman kaya kwarta, kung ano nga gamit da, hold up ng tawag sila. Oo, ang lain pre kay gahatag ano gito isang kantidad. O, Kaya gadiman siya. matag mo sa kantidad eh. Swerte, no? Di ang mga taga dere hindi makapangindi kay kabalo na tinangadaan bla Oo. nga may ara ini sa nga bit-bit no bisan gamay lang giding armas ang 22 cal revolver nga ini pero kung maiguan ka ni disgasta ka gid ni For example, labi, waiter ka da. Pangayuan niya ka, kung di ka maghatag, di madulaan ka pala nga buhian, kaya di ka na magbalik na mo, bantayan niya ka na eh. o kulbaan ka gid ni sa iya Kulbaan ka sa iya. amo ning iban bla nga mga gapark dere ako na mga customer way nagapark dere sa kilid Aha. sa bok sandalan gapark dito sa may lapit sa may bangko kay delikado man para sila nga sitwasyon aksyon na bray. Sus ko. Kaya sa buong gabi ang nakadakop si anti-kidnapping group gini kag station number 2 sa pagpanguna ni Police Captain Paul Vincent Pendon. Aha. Ginacheck pa nila kay like sa status sa bilang case dito sa ilan ni boss nga nakawatan do gina kuno-kuno siya man aksyon bayan nagsulod no. Ate ko, namo nang sa iyang background da, way ka na sa iban pa si Bangdan da. So dyan? Yes aksyon bray no. Amo gina ang siguro ni iyang modus gining pagpangawat pagidlalabot sa pagpalaya sang armas. Sige. Iba doon talaga totoo niyang ngalan kay hindi siya makatag sa real name niya even sa police. Di ko pati. Kung may mga document ni karon na. Di ko magpati, di siya magtuwads police karon na. Tanawan Gani i-check ta nino sa kapulisan action bike kay wala nabot sang armas. May mga illegal nga droga kung kinasuspetsuan shabu nga na-recover sa posisyon kag kontrol. Aha. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz ka nagasiling sa tutarang maka-aksyon sa di ka mangabahin sa Pinas na baton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat aksyon dyan. Flash report dalong sa aton sa D3 Bayo Dugang proteksyon sa kaugalingon. Sige, bantayan ang dugang nga detalye sila karon na. Once gani may bit-bit nga armas kag nagapamahog, may criminal instinct na mangmatay gini aksyon ng tawo ya. Action firing line. Kaya sumo na siyang bahan niya gid. Anyway, sini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sa Bluterna Plus Herbal Capsule mga kaaksyon. Ining Bluterna Plus Herbal Capsule suno sa isa ka medicine gag subong man pagduon nga ang curcumin nga may nga halin sa turmeric nga dagaya sa dagaya sa natural nga alkaloids nga may ara iya sang nanosystem ang epektibo sa pangontra-kontra sa mabaskog nga makamatay nga sa isang virus kag bakterya nga ginsulod na ini ang nasambit iya nga mga ingrediente dira sa Bluterna
Sa. Okay, may gabilang sa kay Martin Aliling, Homa Lumina, Georgia Gargasiran, Hil Javier Araman sa Australia, Milili Oligo sa Bunny Cave, Toto Nathan or Toto Tan, ginagreet niya lang Kumari Vanessa Mayo kag Kumari Jinky Dayalagdon, Araman si Rochelle Fulgencio Susana, Diding Alohamiento, Milili Oligo, ginagreet ya, COVID gali. Wala na gali COVID, subok subray. Wala naman social distancing, wala naman protocol. Ato, nagaginotok sila to sa rallies nila. Si Alex Fuentes Araman, naga-monitor man si Donna de la Gracia sa Barangay Estefania. Salamat gid sa pag-monitor sa sininga mga tiniyon. Araman nagatutok mga kaaksyon si Gary Urukay sa Manbanaw kag napaturan nga nag-greet niya gid kunwa. Milili Oligo, greet niya si Ma'am Vanessa Star, Doc Matt Mayo, Jinky Dayalagdon, Will Amar, Alex Montesa. Si Maria Lia Maravailes Banaglorioso, evening subray sa Camellia kami, Bacolod South, Tangob. Elvira Hilogo, Kativer, Idilaos, Kagnay Isabel sa Victoria, sa Veronica Santillan Manukan. Paulspat III, Anko, Julie Militado, Patrimonio, nagamonitor. Good evening, Sir Bry. Why sa may gin-endorse kay Piho nga CBBA ma-disqualify? Si Sara Mabulos alams na ang tactic ni Presidente Duterte. Kag waay na COVID kay sige na rally. Why social distancing why na? Elizabeth Malaka Gamala, nagamonitor man ang mga Malaka family. Ginag-greet niya sa Purok Santana, Barangay 31, Bacolod. God bless. Melvin Peñafiel, si Mavic Vernesto, watching from Paris, France. Wow. Baby Gregorio, Warren Ortiz, si Jings K. Gaysis, Pina, nagamonitor man sa La Carlota La Granja, Christine Minies Villalubos, si Bots Lahawud, si Ding Disgrasya, si COVID Kwarta. Tanda din sa mga nag-comment sa aton. Ami Rivera Araman, Eileen Rojo, nakatutok man sa aton sa Agisan. Tamyaw lang kuno si Badoy Rojo, Mike RB kag si Egg C. Si Danilo Lauro, nagamonitor man. Action Bright, good evening. Mangkot lang ko kung may pirmahan ko ng mga parents. Ara. May pirmahan, pero unod sang ginpirmahan niyo, mga guidelines kag ano dapat nga himuan, na? Si Cold Inor, biskan hindi sa mga bata gapanginwala man ang gobyerno kung ano matabo simo tapos kabakunahan. Sige. Kurt Nathaniel de la Torre, nagamonitor sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Si Carmelo Garingo Araman, Walking Armory. Isog hibe, ambal ni Garingo. Si Dennis Amalia, isog na. Si Veronica Gawawaw. Si Toto Tata na balya diskarte niya, hibi-hibi siya, angay prisuhon na file case gid. Imbo de Campo, Action Bright, tanan nga malain, hinimuan may katapusan. Si Michael Singo Lamayen, good evening, Sumbray, watching live, safe lang, God bless. Nicanor Tikala, thank you again. Lilia Tato, nagamonitor man, stay safe man, and God bless. Baryoga Ray sa DSB Pandanon, si Chams Flores, nan kay kadako sang lawas mo, nga tamaran ka, masalig ka lang sa imo pang hold up, kag paisog-isog ka pa na. Timan. Si Bessie Cabaylo Fuentes, Smigol, ambal niya, regards lang kuno kay Mamang Ana. Na ba, pwerte. Virgil Pinda, nagamonitor subong, upod lang kay Noel Pinda and his family sa Iloilo City. Pamati sila snow or now. Stay safe and healthy. Action Bry, salamat. Likewise. Bibi Jocelyn Dava Natanael Araman. Sige. Balikan ta kamo karon ng Dugaya, may dalagko kita nga mga balita karon pagbalik ta. Alas 7:50.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic ito or nag-transit ito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni
Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka! Account ko ni! Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni! Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account... The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pisyara tayo! Pisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gagawin-insindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayasang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable material. Mayang kabilang kay Rhea Dohenio, naga-monitor sa aton sini nga pagpangalakad dira sa Don Salvador Benedicto. And Sir Bry, taga Kaliling Kawayan, ako may tupad, kami di balay maestra, my heart, anong prior man, perior, failure, guro niya eh. Ginbakunahan, patay, pulaw kami di subong. Ngala niya si Jelemy Rivera. Teacher, galing way manta sang hindi taman mahambal sir nga sa bakuna gina sir mo. Kay way mada nabutang sa birth certificate sa death certificate niya nga ginkamatya niyang bakuna. Pasensya gid pero ginarespeto ko man ning kwanyo pero basi makwanta sinina. Edad niya kaluoy may 29 pa napatay siya. Sige. Hindi lang ko sure sir ha, pero salamat gid sa pag-text diri sa ata. Good evening, Sumbray, mga butigo na sila kay kadamo na sang nagkalamatay sa bakuna. Wala ginabalita, negosyo na iya sang kurap nga gobyerno sa Pilipinas. Kung gusto nyo, kamulang da pa baksina. Action firing line. Amo na hambal ko gani nga way pilitay. Good evening, Sumbrayan. Naga-monitor sa imo program gatamyaw ko Pusay Atisor. Gina Alarios kag family Terenia Calzado ang gapanamyaw si Fenia Talidan. No, salamat gid. Action firing line. Makaronan kung iban karon sa aton sini nga pagpangalagan baka action check ko action Marlon Hinovia. Kadamo galing sa mga opisyalis from Negros Occidental nga nagtambong sini nga hapon sa proclamation rallies dito sa Metro Manila kag sa iban pang lugar dito sa National Capital Region mga kakson. Sige, check naton si Action Marlon kung sino ani abe ang atoto subong sa Metro Manila.
Capital Reports. Action Mar, may gabi. Aksan mo ba, correct ka na mo sa rin mundo. Di taman ba isa-isa hingadlan kung kada sinugit ng mga opisyal halin diri sa Negros Occidental or basi may halin man gadi sa soda sa Bacolod ang nagabiyahigid no kadto sa mga lugar nga napilian sang mga kandidato sa national nga posisyon partikular sa pagka-presidente ka vice-presidente pagpatigayon sa ila sa ding proclamation rally action bray. Pero isa lamang taning sure kag sigurado amo si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nabalaan naman ang aksong bray sa publiko nga titimprano pa si Ferrer nagpalayag na sa suporta tandem nanday senador former senator Bongbong Marcos kag sakay Davao City Mayor Sara Duterte. Ang ginatawag nga BBM Sara nga tandem. Ano tawag de? Unit team tawag sila mo, ano? Unit team. Ang iba nagson Bray, o nga kon si Ferrer ang pahambalon, 85% po sa mga local officials sa Negros Occidental, suportado ang tandem nga BBM Sara. Puwerte, no? Pero may araman mga alkalde, Action Mar nga Sara lang ang ginasuportahan, lain man ang presidente. Yes, correct. May ara siya na action Bray, no? Ang si Sara lang ang ginasuportahan bilang vice presidente kag ang presidente niya lain. May ara na no diri sa Negros Occidental o galing kay daw nagaduha-duha pabila ka do nagapang-alang-alang pa sa pagpalayag, no? Pati mabalaan sa ila sa ding hambal kag sa habyog sa ila sa ding lawas sa sumpray once nga mamunuhan ini nga topiko, no? Balantara kay manti ang nagahutik sa ato nagsumpray upod pa nila permi mo. Sila man ang nagabiliting mo. Sila nga action mar si Kwan. Hindugay na naya. Dira na siya niya amo na suportahan niya ho. Amo to na yung bagyong Odette, Widing Mayor. Nga naman no. Sabahin sa kay Vice Governor Ferrer na action Bray, no? Balantara kung makabalik na si Ferrer dari sa Negros Occidental kamanti nagkadto kay si Ferrer dito sa may Philippine Arena mo sa Santa Maria, Bulacan. Puwerte, no? Okay, may imbitasyon siya, no? Kintawagan din siya sang grupo ni PBM Sara Akson Bray. Iban nga mga alkalde, white pa matsek kung natumantos sila, kung natumantos Philippine Arena, ang iban, kung nagbiyahe man ang iban, hindi Philippine Arena, base ang iban ara sa Sarangani, kung ara sa General Santos, iban base kung ara sa sa Manila. Sa Imos ang iban mo. Oo, iban base ara sa Cavite, Bicol. Puwerte, no? Alagyan daw na huya pang iban magpalayag no? Nga mahuya man sila kay may kaugalingon man tayang pagpili sa kaugalingon Action Mar. Oo, ari si unahon ko pamati si Vice Governor Ferrer saya sa nga confirmation nga isa sa mga nagatambong no dito sa Philippine Arena. So invited ko sa Manila. Nanawag sila ang group of BBM in charge sa ilabi campaign manager dira. Show for sa local. Not all kay ang capacity sina it's only 50,000 ang Philippine Arena and then ang mga closest nila supporters. When you say supporters inang halin pagidya sang una ya siguro and then LGUs and organization sang ari di si BBM Sara from the 6th district, kag-given naman naya ang 5th district, and then ang 4th district, and then gistorya kami sa 1st district. So ang 3rd district, it's a group of former Congressman Albi Benitez, percentage, ang tanalabi, 85%. A basis mo to, amo ginaang basis ta kung makakwa sang majority votes sa isa ka probinsya, more LGUs na nag-support, more ang outcome nga magadaog ang ginasuportahan.
Sa pagbisita ni Marcos kag ni Sara sa Soras ang Kabangalan, isa kita ang sumbray sa mga nagsakses ang paglanding sa ilang sariling sakyan ng aeroplano dito sa Masilay Airport. Aha. Kita naman to, kung kada sino nga mga alkalde nga totoo nga nagpa-picture action na bray. Damo gid man, no, majority gid man sa ila nga mga alkalde diri sa Negros Occidental nagabi-abi sa kay BBM kag kay Inday Sara. Oo, kay ti way pagani si Inday Sara damo na diya nagatulod sa iya. Amo diya turong rason nga nagpapili na lang siya kay para hindi madismayang mga alkalde nga nagasuporta na sa iya. Ani man di na una action price si Mayor Sara mo kuha sang majority nga supporters sang mga local chief executives diri sa Negros Occidental sang sakay Marcos. Kaya Marcos ang sobray na uli-ulihin na lang na iya, no? Mas nagdamo sang nagpalayag sang suporta si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa bahay naman ni Governor Bong Lacson, si Gov Lacson kundi sakay Ferrer yan why tanto issue action pray sa bahin sang National Political Party niya. Kay ko na saya mo, National Unity Party, NUP na siya. At yung NUP daw ay panaman so far ang sumpray sa ngin palayag kung sinong suportahan nila kandidato mo pagka-presidente, no? Ang sabay naman sang NPC, Nationalist People's Coalition, kundi huwag sila kandidato sa pagka-presidente, ay ang ila si chairman nga si Senador Tito Soto, vice presidente man agi na papilian. So, kung mayara sang anunsyo or order nga ipagwa, ang ila sa partido, tilaban-laban ang sa pagka-vice presidente, suportado nila ang ila sa Kalyado, Tito Soto. Correct. Galing kay si Governor Bong Lacson nagsiling, subong hindi pa siya makapagwa sa ngalan sang kandidato kung sinong suportahan. Hindi pa. Pero kung pati tagsumbray, mayara na sa mind si Gov Lacson. Kung sinong suportahan niya. O galing ginarespeto lang ni Gov ang ila nga National Political Party kaysa masami ang NPC agsumbray nagapagwa kay manasang anunsyo mo. Anunsyo kung sinong suportahan, anunsyo kung hatagan sang ligwa ang mga miyembro nila sa papili sang kaugalingon nga pagasuportahan. Amo na ginapabot ni Gov, no? Nga mga senaryo. Pero kapati si Gov Lacson nga by Marso, sunod nga bulan, may ara nagsupresang klaro niya, no? Nga plastada, no? May ara na posible sang anunsyo ila sa nga partido. Dapat lang kay kon dito na nakaroon sa lapit na gidya sa election period kun dito ka budlay naman action mar yawan na karon niya plastarya ang mga tawo. Ano man, sa English nga lengguwahe, ginsiling ni Gov Lacson, on the day of the election, I will, vote for the candidate who I can trust. Ang pamangkot na kung may masaligan pa da. Ang mga kandidato sa pagka-presidente nga naistorya personal ni Gov Lacson ang nagbisita dire, si Lacson, no? Si Pangulo Lacson nagkatugan sa Kapitolyo. Parentiana isla. Si Vice President Leni Robredo. Nagkatugan ni Robredo sa Kabangkalan bla. Nagkatugan to si Governor Lacson. In fairness, action mark kay Vice President Leni Robredo, walang garo mabalaan sa publiko. Damo bilang panahon nga nagkadto di siya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Permi di siya. Si Isko nga nagkadto sa Panukan. Pero sini na nga election time na gidya, pero si Leni sang way pwede na humdahom ya naga-attend na siya sa mga mga activities sa mga women, mga mamod action bar how? Yes. Bali, parang function niya bilang Vice President. Vice President, Ang ginmuno ko nga pagbisita ni Isko sa Madukan, doon pa ito yung filing sa COC, no? Way pa to filing, pero manog-file na ginto sila.
Oo. Di ambal ni Gov, nagkasura na kami ni Vice Gov Ferrer Hambalya. Sila niya kung ano ang desisyon namon nga duwa, dapat respetuhon. Correct. Lain ang kay Ferrer, lain kay Gov Lacson, respetuhon. May agreement na sila action pray. Amo nang mayo da ya. Oo. Pero kung naglagaw ka sa Kapitolyo, mangkotor mo ng taga-Kapitol, sugidan niya ka kung sino ang suportahan ni Gov. Sino ko na? Sugidan niya ka. Hindi Pinkes? Ha? Hindi. Ganito nga mensahe ni Gov sa Christmas message sa bala, sa may Kapitol. Ay may tinaga, ito nga daw nakakuha attention mo. Tawag nga, Pink of Heart. Do kanta ba? Pero ito naton tagi dia, kaya ambal ni Gov, pasi kon pag-una ko di-announce karon kag mapagawa sa announcement nga mo sa nga national political party. Hindi maka-problema pa ko sa ulihi. Correct. Kapan nangadsad ba na si Gov kay ti kabalo ka presidente ng inistoryahan ta mo. Ti kinanglan niya man ni magpili man sa makit-an nga masaligan kag malapit-palapitan isang Negros Occidental Action Bar? Ang mga kalyado niya sa NSPC, nagtawag na gani sa iya kag ipamangkot siya sila nga Gov, dinta. Siya na suportahan ta. Siling ni Gov, way pa, kay mula tanay. Tabo NPC diri sa Negros Occidental, di man basta-basta damo gyapon sa mga members action bray, no? Damo din sa Negros Action Bar. Sabi na gid ang mga mayors o kon local chief executives. Yari si Governor Bong Lacson. For now, wala pa yet. I don't know if they will even make a choice, but I guess by March, there's more clarity as far as NPC is concerned. If NPC will support a certain candidate or allow members like they used to do before to support their choice. On the day of the election, I will vote for the candidate who I can trust. Well, if NPC will say that let us support this particular candidate, most likely as a member, I will follow. Well, if I'm invited, kung sinong choice ko, tapos inimbitan ako, most likely I will join. There have been colleagues who would call me, ask me who my choice is, and they represent certain candidates. It is at that point right now, no? As I said, kung ang choice ko will invite me, then yes, most likely I will appear. Gov Lacson kay kon may aragid man presidente, kandidato sa pagka-presidente nga mabisita diri sa Negros Occidental kag imbitahon si Gov Lacson ti siling ya kon imbitahon ko ti katuan ta Kabalo kang tinutuyo pala ni Govda kung magdaog ang iya sinisuportahan, kinabalang may maibulig man di sa Negros Occidental Balak Sulmarhaw? Yes, amo gina ang ginkasugtan man nagsumbrahin ni Gov Lacson ni Vice Gov Ferrer. Kung sino kandidato da nga may ara sang plano nga may dako nga bulig sa Negros Occidental, sila amo nang amo sa nga suportahan. Okay, sagit na nakabulig karon nga di man tadi malatulupangdan ti kanugo na nasang buto Action Mar. Oo, gani man. Galing kay isang pinamangkot ang mga kandidato sa pagka-presidente Action Bright, tanan daw bulig mas sa Negros Occidental. Todo, wagin sang hindi, no? Kitman siya nagluma. Yes, sila nga, Negros Occidental pa. Tutulungan natin siyan. Isa malaning aton, ginahulat gida. Ang mabalik, lang gidang dako mabalik ang Region 18 Action Mar. Dako, gito mabulig sa aton, di mo? Yes, daw, tanan sila daw, pabor. Nagtawag lao, ang Bacolod kag Negros, do ginasikway ta diya pirmi sa mga proyekto kag mga departments nila yo sa aton di makadto pa tayo sa Iloilo to matabok ta pa magpanahon ng pandemya kuno hindi pwede ka biyahing barko way gid ta di. Gani man no. Daw tanan sila kandidato do pabor no. Pabor sila tanan. Oo, pabor sila kay balaan nila nga kun di sila magpabor. Di man sila paboran sa negrinse. Ano sa no? Anyway, Action Bray, manang report na. Buwas nga adlaw kasi kung balik naman si Vice Governor Ferrer dari sa ato sa dinga provincial. Ang ka-action yung kikan sa Kapitolyo Action Marlon sa Dubuya. Mga ka-action sa dinga man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Okay, check natin. Salamat Action Marlo. Nabalita gikan Kapitolyo Provincial. Dali gilang check natin ang patrol sining puwerteng ininagsanay sang kwano sang bombero diri sa aton. Action Firing Line.
Actually, may initial na ko din nga lugar sa may Southville ini, residential, barangay 39, diri sa syudad sa Bacolod. Pero check na to na patrol kay nagatuwak-tuwak naman subong padulong to sa area. May pa sila. Aha, sige. Halaw na kamo na, mga utod ta, daligid lang. Last 8:26 na Action Radio, Philippine Standard Time. Kabalakang patrol, halin pa to sa may nadakpan kay na nga marker, nga may 22 kalibre o kon revolver. Kag nagapang kayo da sa may dalan Lakson ho, kundi manghatag tayaan niya sang armas niya kanami mangkalisitawo kastiguhon no. Kaya dako sang lawas siya pero nagapagusto lang siya kapangayo kayo pero kung alang-alang pang patrol ta, sige, natingwaan da subong, ari na patrol naton makaksyon i-flash naton ining sunog. Check na patrol sa sunog action John, may gabi liwat. Aksyon na brand ng gabi kasi sa tutunan nga nagka-aksyon, isa ka sunog ang runtad sa nga gabi. Diri mismo sa area sang barangay 39 aksyon na bray, no? Halakat ko sa mong sa maiya iskinita, isa dati ka residential fire ang nagluntad layo-layo panigre-dire ng mga most likely mga 500 meters ba ang lakton asa diri sa may area. Kung sa dinaguntad ining sunog aksyon na bray, no? Subong ang gabi. Makita ko diri do may mga aso, no? Pero makabig na ni action bray nga far out ining sunog or under going a mapping operation. Pero tipabikado lomdri sa may lugar. Subong gabi action na bray, no? Pero gambal din mga bumbero, ginaparitreat rin nila pabalik, no? Ining mga otoridad, pinapapagad nila. Pero makita ko direksyon ba sa kontra nga sitwasyon sa mga gabi. Isa sa two-story nga balay, ining nasunog aksyon na balay, no? Primo ini sa light material, plywood ang palibot aksyon balay. Babaw dalom gid ginupos gid sang kalayo sining sunog nga naguntad subong gabi aksyon na bray partiklayo pa kay sulodlon kining area ayol ko action JM action James sa tong live action bray may live na subong gabi mga kita dira to no may mga pila pa kabalay nga diyon sudlan diri ang mga bombero kay may mga balay nga labot sang kalayo no sa sunog action ba multiple ka balay kapital ari kap man gabi kap action dyan sa action radyo kap mga pinishal pila ka balay kap Siguro ko na nakabalay, apat. Apat ka balay? Lima mga lima ka balay na dang nalabot. Okay, puro club ka ba? Ano nga two-story ka balay, no? Okay, mga light material, malang mga squatter, malang natin. Okay. Kapag na, ano ko naman, pero sige box kayo? Wala ko kung anong pinalin na kalayo. Amo na ka ang pinaka-last nga balay na dao? Amo na ang kinalamon nilang kitalaton? May balay ito sa likod nga duwa. Tatlo ang ginlamon. Ito ang duwa dito sa Pagbaw. Amo na ginatinguan sa mga duwa masalbar? Oo. Ano biga puro kid-kap-exam? Puro Katilingban dos. Katilingban dos, ginigili sa barangay 39. Particular ka pa in terms kung sa distance, di ko rin sa may guwaan. Alin sa din? Alin sa blood bank, mga 150 meters. 150 meters? Okay. Wala kape na may mga nasamaran o kombinasyon di ka? Wala man. Amo na ni Kaling, ano ko nung ginalinan ka pa? Wala ko tayo mabalar kung anong pagkisalinan. Okay. Pero mga pamilya, ano nakasulot na pamilyar ka? May mga pamilya na tanan? Mga anong krito nila ka? Pamuso, Mahilom, Sangko, Villarreal niyo, ano ka rin sa lima? Pundalis. Why sa mga na-trap to? Wala ito kap may nabiling sulot, may mga na-trap. Wala na lang daw. Wala ka sa likod na suba naman. Okay. Suba na likod. Kung kanino kayo sige ka kitid, dili ka pagsusulot sila? Kitid lang galing dalang, putpok lang dalang pasulod. May idea ka kap, kung kayo sinong balay, kung anong sugod ni kap? Di siguro sa ilan ni Jack ni Pan, ni Sangko. Wala yung tabalo kung sa din na sila, dirang kaduwa. Kaya dito ang nauna mo. Na balay kap, light materials na talaga. Light material, tanan. Susubong malakatiwag yun na samaran, diri na safe ang tanan. Kaluyan man na wala man sa masamaran, safety mo tanan kay kapagwa man mo.
Okay. So, Kap, thank you, Gid, ha? Ginayo pala aksyon na Bryce, si Kapitan sa Lusada, kay Ari Bisa, no? Nagbulig, diri, tatap sa mga nasunugan subong nga gabi. Kung makita natin, diri, may ginatingwaan, diri aksyon, Brian, masulog sa gid, no? Mga bumbero, ining isa ka story nga balay, o kung na one-story house, nga himo sa light material, kay parang matingwaan, masalbar nila. Pero makita ko sa kondri nga ginakamtangan, ining balay action baga two-story gaso gyapon may arap ako maaninag diri nga gagulugag may nga mga aso action bright in terms of kalayo though so far daw wala naman no dasi gabi nakaresponde maglayo ng aton nga mga bombero kalakip na diri mga emergency responder amo man ang Bureau of Protection ginatinguan nila action bright nga masaylo sa ibang nga direksyon ining mga host na Manila kaya timiyari pag sa piyak mo no, area nga ginatingwa pag nila nga masalbar sa mga gabi at sa ibang mga residente base may ari diri no nga grabe na mga tag-iya bala ka mga balay sige so tag-iya ka balay tayo may tag-iya to kilala ka nga tag-iya balay sa nasulod nga tag-iya diri ano kayo na tayo? Ba't ka mo lupok? Wala man. Why? Ano lang yun? Nang nagtigang na to ko sa piyak, sa suba. Oo. Naubog na rin nabayaan niya kung nung nagbako. Naubog sa? Oo. Pinabayaan niya, pinabayaan niya kung nang nakat. Naubog ka to? Naglagaw sa kwaw. Amo to ko ginalina? Amo to ginalina. Eh, sino na sa balay? Eh, Jake. Jake, ano na pinutay? Buta ng pinulso? Ano man? Hubog sa iya. Bali na tabo, nagtigang sagli. And then, binilili niya nga tinigang. Okay na mo, sa karton nga tinumpok mo. Sa iya balay, siya balay na. Lapit suba na. Oo, lapit suba. Sige na si Jake sa mong tayo, why de? Wadi sa kami, oh? Mo nakipita. Pero okay na nakita niyo man din sa talibot. Kiba sinatrap sa bulaw naman. Why man? Aris na gina. Aris na gina si Jake kaini, no? Secretary karon si Jake pag-deduction bray. Kaya isang ginambal, kaya nga iyat sa iya balay, no? Nagsugod. Tayo may kita ka kinala ka di nga taga dito sunod. Biris pilibot, wala man. Why na de? Ang mga pamilya, kung wala ka tag-iya sa balay, ari di sila wala. Ari na dito lang sa gwa. Sige, ma-check sa pag-edit sa ibang pag-redaksyon, Bray. Ng mga residente, no? Kaya kung makita ko diri, ginatingwaan man ilang mapangkuha, no? Ining ilang mga kagamitan tikan diri sa sulod sining nga puruyan may ari diri sino to niya no andi ari ba no okay okay action na bright no kagutok sang lugar action dyan no gutok yun no kakitid kino isang dalan so ikaw na kasulod ito kagina imo balay na balay ni mama ko ano ngalan mama mo si Jose Pamuso kasi Dwayne Pamuso. Bali naman ito story inyo ni balay ni mama ko. Okay. Bali na ulamid lang gina sir. Okay, dito na nagsugod dito sa may punta. After sila ni mama dito na sa balay sang lugat ng nagkilid dito sa may suba. Wala lang ko idea kung anong reason nga nagkakalayo. Why pa dito as of this moment, di ka balo ko na sino mo, sir, kung sino ka squat doon, illegal, dito lang, nag-tap lang dito sa may suba yun. Dito na sa riverbank na kita. Okay. Riverside ang pinagid. Tapos, dasig na sa'yo, naglato na tayo? 30 minutes, guro lang, huwag na ito 30 minutes. Light material sa nga balo mo, damo na basura nga balo sa likod. Amo kito mo ito karasig lang ginagana. Tapos ang hangin, pangabalan, ibang pati, kitungod nga ang bulo sa hangin, may pader na daw, hindi ka ibwal kung gabalik ng hangin, sumaka di sa ilan ni mama nga balay. Nakasulod ko sa balay niya, sir? Oo, ako pa gani nagpuna, tapos ang pahergan, ito nga ang isang host ko nga kung lang galing siya nagsaka na sa mabaw, naku kasaka, gahulog, nakalahulog ng mga... Ate, kamusta ang sitwasyon, why gito, sir? Post below? O ang half gid sa babaw lang, pero almost ang dalom, why di siya na-fix, pero I don't know lang sa second level, sang flooring, sang kay light material sa namong plywood na namong. Amo tuloy siya na doon nagkaradagdag? Kaladagdag. Kay lang sa ng high flex na sa babaw ko ng dalom. Wala na sa ng plywood. Hindi siya plywood, na high flex. Pero ang iyang mga frame na balak, wala na siya ng metal paring lang. Okay. Amo na nga doon karasig lang dito, sir. Two-story. Sa likod to, sir, mga two-story man na balay? Wala na balay dito sa likod. Kisuba na nanda sa doon. Amo na gini sa kiyak. Ang balay ni yung darang ang mga balay.
Kadua, ay gano'n ko mga 4 o 5 ka nakabalay. Sige, ano? Siguro no, mako mo na labot na inyo balay sa. Alabot. Isa yawan ako ka nagbasya pa kami di galing hindi gid kay tungod ang alburuto ang kalayo. Kapati ka malupok ka gina. So, Wala. Kaya ako sa balay yun yung tangke, ari na ng balay ko daw. Wala ni mother ko din ba sila rason nga nagtunog balay ni Jake, I don't know kung iyagin man ni Jake. yung musta ka ginikalan mo sa Pare sila diya si Pierre sila lang. okay. Anong ngalan nito nila ganito? Si Dwayne Pamuso o si Juicy Pamuso. Okay. Ano ang pangalan mo yan, sir? Si Jeffrey Pamuso bata akong ikadua nga subang lalaki. Okay. Si Sir Jeffrey Action na ba? Sir, thank you, kid, no? Kasi yung sagis ito po. Anyway, amor Sir Jeffrey Pamuso Action Bright. Ining tag-iya, sining two-story nga balay nga nakita naton subong nga mga tanion. Nga mo ni ang ginatingwaan pagin mabiswetan kaya according ka na ibili sa iya, bisan sa nakasiling nga do nagkara usdang na ba, no? Rosdak, ining second floor sa balay. Bangod nga na labot sang kalayo. Pero ang ground floor nila, mula na problema kay basa, no? Basa, bangod nga ang balay Action Bray is second floor gid ang natamaan. Bangod sining nagluntad nga sunog Action na Bray. Sekta di sa piyak, ang iban pagid kay ginapayta na to si Jack, to bra? Amo kita tudlo nila, ginakiti si Jack ko nang para sa mga residente, dili hubog kay na bra? Basta tulugan to. Amo pag tikabot dahil di manatuod nga maginatik ang kay mo naglagaw-lagaw kagali. Amo ni ginalantaw nila diri nga ginahalinan sining sunog ko layo Action na Brian. But when may pag nga mga residente nga diri sa palibot kakitit-kitit yabi hindi ka tod kalusot dali kay agyan mo Action Bay do mangilihid ka lang gid bala. Kadto sa may pinaka lugar ko sa nila ginatudlo dito nagalin ining ako nagsugod ang kalayo subong gid lamang nga gabi Action na Bray, no? So far amo nang pinaka-latest update ibalon pa naton karon kay Kapitan sa Rosada kung pila ang mga biktima gid kag sa BSP man kung pila ang ila di madeklarar nga mga panimalay Action Bray nga nasunog subong nga gabi. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kanagasiling sa totoran mga ka-aksyon sa rikabang ibahin sa Pinas laboton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Firing Line. Sige, salamat patrol. Parte no, amo na ning gabi na pagkatapos may mga sunog pa. Action Firing Line. Sa Isabela kay kahapon may 3 man nga balay gintupok man sang kalayo kag isa ang partially damaged man sa Isabela ha. Ay kadelikado sining sunog. Action Firing Line. Sige, balikan ta na karon ini nga bahin sa ato nga pagpangalaga dulong sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tip. may gabilang ka Arniel Gonzalez, araman si Jinky Dailagdo, nagreach Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, Lily King, Alma Oligon. Salamat. Si Amalia Lindio Taala, Purok Katilingban 2, Barangay 39 ang sunog. Si Rona May Madrid, tapos may sunog naman Subong, kagabi din damping sunog Subong. Sige. May sunog man kagina sa Barangay 29. Wa ito ang sa aga, wala to sunog. Bayo Garay nagamonitor, greet niya lang si Rochelle Folhincio Susana. Si Leslie pa, Barayuga. JVL Lontayaw, good evening Sumbray, kanami isang tupik ko nyo kagina ni Mr. Malakad regarding sa transportation diri sa aton sa Bacolod. Salamat. Jap Pilaes Araman,
Jenny Machon, nagsunod ang mga bombero diri halin sa Burgos. Jenny, salamat ken. Si Irene Sky Go, salamat sa pagmonitor. Kurt Nathaniel de la Torre, araman sa Dulunan, Purok Dulunan, Hacienda Guma, Central Maaw. Salamat. Danny Siot, Dave Subray, ano na ang latest update party sa Nasalaan Aswang sa Gargato Hinigaran? Way pa sila update ang pulis na hulat pang pamilya. Si Cold Inor Araman, ginaipsa na iya ang mga napatay. Wala pilitay pero iptanay. Vanessa Mayo, nagamonitor man. Thank you, Gedra sa Minnesota. Athea Kim Iriman, Fernandez L. Eric, salamat. Bibig Jocelyn Dava Tanael, salamat gid sa pag-monitor. Sige. Ang iban balikan ta karon 8:42. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day
day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tig-ululan, Karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinavia, bantayin yung duga nga mga detalye sa report ni Action John kay na sa patrol. Firing line. Kag iban pa nga mga balita. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa mga yapon nga istasyon kag urasa. Mga kaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless.